This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Nadumduman nyo pa bala ang nagaisanon sa kabuhi nga si Lola Encarnacion sang nabukin nga barangay sa syudad sang Talisay? Siyang liwat nga ginbisitahan sa mga donors kag volunteers nga nagpatindog sang bag-o nga balay para sa iya. Ang one-day home makeover para kay Lola sa sini nga episode sang Baganihan. Kunsang Marso, ginsurpresa si Lola Encarnacion Sole sa iyang kaadlawan. Sang Biyernes lang, liwat niya ginbalikan siya sang katapos ang Kapusan Outreach para matigayon ang pagpatukod sang bag-o niya nga manginpuluyan. Paagi sa bulig sang Felix Yusay Foundation, ginsugura nila ang one-day home makeover para kay Lola Encarnacion sang sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa syudad sang Talisay. Suno kay Toots Plondaya katapos ang Kapusan Outreach, nakitaan sa mga donors kag iban pa nga volunteers ang sitwasyon ni Lola Encarnacion paagi man sa DG Cast Negros. Gani nangita man sila sang paagi para mabuligan si Lola. Since ang Yusay Foundation, nakitaan nila dito kay Sir Ruming sa DG Cast man mismo, ang gin-feature si nanay nga need niya ang balay, ang mga pagkaon niya. So sila mismo nagkadto dito sa may babaw kanday Nanay Encarnacion para makita gid man ang sitwasyon. Hindi nangin mahapos ang pagkaayos ng bag-o nga balay para kay Lola. Mano-mano ang pagkarga sa mga construction materials pakadto sa iya balay. May mga kalasangan nga dapat agyan. Ang iya balay parte na sang Northern Negros Natural Park. Gipasaka sir gin amatabat ang singhakot ang mga kahoy, ang mga simento, with the help of Bantay Bukid diri sa may Talisay. Mano-mano, sir. Mano-mano gid sir. May suba nga talabukon antes makalabot sa balay ni Lola Encarnacion. Pati mga kabataan kag kababayenan mansighakwat sang madala para kay Lola. Ginkinahanglan man ang karosa agud madala pati ang mga donasyon sa iban pa nga mga donors para sa iya. Samtang ginahakot ang mga materyales, masako naman ang mga kapulisan kag army sa pagtukod sang pundasyon sang balay ni Lola. 74 anyos na si Lola Encarnacion. Ang paghimo sang siling nga bukog kag barbecue sticks ang iya nangin palanghabuyan. Diri sa daw marumpag na nga balay, siya nagaistar sa sulod sang 20 na katuig. Pero paagi sa bayanihan spirit. Ininakaron ang bag-o nga ilistaran ni Lola. Nay, ano man ang siling at ginkaobrahan ka balay nga bag-o? Malambot ko lang langit. Labuton ko. Labuton ko langit para lang naman malipayan man kamo. Sa efforts sa aton mga pulis, kag sa aton nga mga army. So, kabay pa nga ini mapadayon kag damo pagid pareho sa amon nga magpadayon sa sini nga buluhaton nga sa diin makahatag kita bulig sa mga pigado. Every endeavor, every outreach program, tanan nga pagbulig sa society, upod man siya namon together with sa aton nga Talisay City Police Station, aton nga Bravo Company, Katilingban Detachment, 79 IB, upod ang mga resort owners kag ang mga volunteers ang Bantay Bukid, natigayon namon yung mga human nga simple kag puno sang paghigugma nga balay ni Lola, no. Emosyonal siya sa pagpasalamat sa Felix Yusay Foundation, mga pulis kag soldado katapos ang City Social Welfare and Development kag iban pa nga donors kag volunteers nga nagbulig sa iya. Wala man siya magpensar nga ang katapos ang Kapusan Outreach nga amuman ang mga tawo nga nagabalik-balik para siyang maistorya ang nagserbe man nga taytay para mapalipay siya.
nga makaluyan man sila ng Ginoo nga naklaro sila sa akin. Siguro sa bilog mo kabuhay wala kayo na-expect nga may makagtuli sa imo kag makapaubra sa Why? lalay no. Why? Di ako magpati nga na amon ni ang akon nga na hantangan subong bagong bulig siyang kapareho ko. Ang Kapusan ang grupo sang tag-iya sang Kapehan sa Lasang, Putro Falls kag Binoldosan Waterfalls ukon Kapusman pero mapisan. Suno kay Toots, bisan sila ang daw hindi makapati nga madamo ang nagbulig para kay Lola. So happy kami sir kay pagiman sa Digicast nakita nila kag pagiman sa amon nga makita nila kung anong sitwasyon ng nanay. We are happy nga may ara gid nga willing magbulig kay nanay nga mapaubran sa sing balay. So at least subok nagkilala na si nanay kung ano gid ang iyang mga kilangnan. So happy gid ang namon nga may ara gid ng mga tawo nga malwa ng ilang nga tigipusoon para maghatag bulig sa mga bigado. Ining nagahatag karon sang dugang nga inspirasyon para sa ila para mapalapnag pa ang nasugdan nga programa para sa mga kapos nila nga kasimanwa kag sa iban pa nga Negrense. Even sa Camp for Acos, we're planning also to hold acoustic night for Acos this coming July. So ginamitingan pa namo na siya para makalikom kami sing fund para sa amon nga mga kilangnan nga mabuligan, mahatag namon sa ila. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.